Nagdulong sa exciting nga mga papremyo kag kasadya ang Bombo Radio kag Star FM team sa ikatatlo nga Barangay Diyos ang Buenamano Salvo Year 20 promo araw-araw balde-balding papremyo na may cash pa. Ginihiwat ini sa Barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City kahapon sang hapon. Pulo ang nagdaog sang tag-1,000 ka pesos nga cash prize. Tuman ang kasadya sa mga masunod nga winners. Matapos na uyatan nila nadaugan nga 1,000 ka pesos kada isa. Rizzy Escudo, 40 anyos, residente sang Barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City nga nagamit sang proof of purchase nga Universal Robina Products kangay sa Mr. Chips kag Mangwan. Julian Villaruz, 37 anyos, residente sang Bulilao, Mandurriao, nagamit sang proof of purchase nga Mr. Chips kag Mangwan. Rodessa Mexica, 32 anyos, residente sang Bulilao, Mandurriao nga nagamit man sang proof of purchase nga Universal Robina Products nga Mr. Chips kag Mangwan. Lorzel Paunon, 55 anyos, sang Bulilao, Mandurriao nga nagamit sang proof of purchase nga Universal Robina Products nga Mangwan kag Mr. Chips. Fetali Rofa Cuestas, 10 anyos, residente sang Dike 2, Bulilao, Mandurriao ginagamit man sang Mr. Chips kag Mang Juan. Karinan Trabasas, 40 anyos, residente sang Bulilao, Mandurriao, nagamit sang proof of purchase nga Universal Robina Products nga Mr. Chips kag Mang Juan. Emeline Halbuna, 62 anyos, sang Bulilao, Mandurriao, nagamit sang proof of purchase nga produkto sa Universal Robina Corporation nga Mang Juan kag Mr. Chips. Nagdaog man si Mariter Abeboso, 36 anyos, sang Bulilao, Mandurriao, nagamit sa proof of purchase ng Universal Robina Products nga Mr. Chips kag Mang Juan. Niema Gomo, 78 anyos, sang Baluarte Molo, Iloilo City, nga nagamit sa proof of purchase nga Universal Robina Products nga Mr. Chips kag Mang Juan. Kag nagkompleto sa pulo ka mga tagdaog sang tag-1,000 ka pesos. Amo si Irene Tuburan, 44 anyos, sang Block 49, Bulilao, Mandurriao, nga nagamit sang Mr. Chips kag Mang Juan bilang iya nga proof of kung nagahan pag niya magbakal sa mga produkto nga gabito niya sa ihulog nga mas madamo pa nga entries ang isa sa mga winners nga si Rodiza Mexica. Yari ang tuman kamalipayon nga si Mexica. Hard pagid ako nga damuon pa ang akon entries matapos nagdaog ako sa barangay draw sa Buenamano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-baldeng pa-premyo na may cash pa. Ako si Rodessa Mexica, nagaedad sang 32 anyos, kag residente sang Barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City. Isa ako sa mga nag-enjoy kag napilian diri sa Barangay Draw sa Barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City. Subong Marso 28, ang akon gingamit nga proof of purchase amo ang Mangwan kag Chip. Ang nabaton ko nga premyo amo ang 1,000 pesos cash. Isipon ko ang ako nabaton nga premyo. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Gamiton ko ang kwarta nga ako nadagaan sa pagbakal ko sang another proof of purchase para may chance sa pagida ko nga magdaog. Kag nagapasalamat kita ko sa Bombo Radio kag Star FM kag sa tanan man nga mga sponsor. Ginaagda ko ang kuman ang tanan kag iban nga mga mag-entra sa Buenamano Salvo Year 20 promo agod kamuman ang may tsansa man nga magdaog sang dako nga papremyo. Basta Radyo Bombo, Star FM, it's all for you. Thank you. Nabatian ang isa sa aton tagdaog nga si Rodiza Mexica. Samtang yari naman ang isa pa katagdaog sang Barangay Draw sa Buenamano Salvo Year 20 promo nga si Rizzy Escudo. Subong nga paraot gid ang kabuhi, dako nga bulig sa ako ng pamilya ang 1,000 pesos nga ako nadagan sa Barangay Draw sa Buenamano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-balde pa premyo na may cash pa. Ako si Rizzy Escudo, nagaedad sang 40, kag residente sang Barangay Bulilao.
Nagdaog ako sa barangay draw diri sa barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City, subong nga Marso 28. Ang akong gingamit nga purchase amo ang manghuan and chippy. Ang nabaton ko nga premyo amo ang 1,000 pesos nga cash. Isipon ko ang kwart 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, and 1,000. Ano ang kwarta mo ba? Ang kwarta nga gindinegan ko amo ay pakapital ko sa akong tiyangge. Nagapasalamat gid ako sa Bumbo Radio kag Star FM kag sa tanan man nga mga sponsor. Ginaagda ko kaman ng iban nga mag-entra sa Buena Mano Salvo Year 20 promo agud kamo ang may chance man nga magdaog sang dako nga mga premyo basta radyo, Bombo kag Star FM. It's all for you. Nabadian ang pahayag sa isa sa atong mga tagdaog nga si Rizzy Escudo. Samtang magluwas sa cash prizes, nag-enjoy man ang promo participants sa mga pahampang nga dala sang Bombo Radio kag Star FM, kaangay sang bingo, video kit challenge kag budots challenge. Yari ang isa ka winner sa aton nga pahampang. Sa video kit challenge, nagdaog si Ruben Jimenez sa barangay Bulilao, Mandurriao, Iloilo City. Sunod pa sa iya, tumanggid ang iyang pagpasalamat sa Bombo Radio kag Star FM bangod may magamit na ini nga pangbakal sang ila kinahanglanon sa sulod sang ila balay. Kabombo, bandayin naman sa masunod nga semana kung sa diin, magapadulong ang team sang Bombo Radio kag Star FM. Agod niya magdala naman sang kasadya kag dalago nga mga cash prizes. Magpadayon lang sa paghulog sa imo mga entries sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Basta radyo, Bombo! Sa liwat ka, Bombo! Maghulog sang bramo ninyo nga mga entries bango sa aton nga grand 1 ka milyon ka pesos. Nagahulat sa aton nga grand prize winner. Kagang promo naton, in the races sa aton nga promo ga panagtag kita sang 8 million pesos nga total prizes nationwide.